Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:54 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon sa Limatag Palamati region-wide? Mga pangalagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 6 ka minutos. Karon nga adlaw Lunes, Petsa 21 sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Marso. Sa Lunas nato sa pagpalagad sa kanandang liwat naman naton nga manging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sa nga correspondent sa liwat na Manila sila padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, dala na napulok ang mga police station diri sa Metro Bacolod. Katimbang naton sa aton sining nga pagbalagad tag sa kagabi aton sining nga Patrol 2, aton sining nga Crosswind Patrol. Kaya na panagarambiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Iwat naman naton nga bantayan kagimusuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz. Maga-responder back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahong. At mga pagbantay sa mga balita update. Just in report, breaking news, flash report sa balita national, international, update sa COVID-19, update sa padayon nga gera mondial sa Russia kag Ukraine. Ina ginatutukan sa Lunes naton sa pagpalagad. Aksyon ang Depensor. Updaman kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side ang Porsa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sel Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Siyudad sang Bago.
Builag manato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinalagad. Ang inyo siningang kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdirin niyo ko sa nabilini sa kauras. 3 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magapangalagad man karong gabi kung available ang ilang sining nga signal ang duwa naton kabag-o nga mga correspondent si Action Anthony Siblano kag si Action Al Adlaon. Kaya na magadepende sa signal nila sila dito sa tags ka mga area of responsibility, especialmente dito sa Southern Negros. Sa aton nga mga kaaksyon, luyag mo bala nga manging kabahin sa coverage team sa Action Radio sa ginapaabot nga local kag national election 2022 sa Mayo 9. Sa mga interesado, ang Action Radio Bacolod pangita sang data gatherers kag reporters. Para sa mga masunod nga lugar, Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, kag Candoni. Sa interesado, ipadala lang ang imo sining resume, sining email, one word, one word, small letter. Action Radio Bacolod, Action Radio Bacolod News, yahoo@gmail.com. Amin pagigani ko ni Dul, o hindi personal, ang inyong resume sa Action Radio Station. Ari kami diri sa 4th floor sang Wellrose Building, dalan sang Burgos Locsin, Barangay 9, Bacolod City. Hindi ka mo malipat kay atubangan lang sa Barangay 9 ang Action Radio. Ari kami lapit sa emergency room sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So nano pag ginahulat nyo, mangin kabahin sang madilag nga coverage sang Action Radio Bacolod 2022 national kag local election. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang inyong greeting sa aton nga mga viewers sa Facebook Live, dugay-dugay tagaanta na tiyempo kang ligwa ha. Pero palihog lang, i-like nyo gid ha, kag i-share nyo gid. Sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga nagalantaw sa Facebook Live naton, ayo ko lang sa inyo, duwa lang kabagay, i-like na, i-share mo pa. Para nga everybody makalantaw sa aton nga broadcast diri sa Action Radio, especially nga mabatian na nila ang pila ka mga balita nga nagakatabo diri sa aton palibot-libot sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ayos! Sige, aratsada karangkada, standby sa mga report giga sa aton correspondent, nagaanta na yung una ligwang Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol, sa paglibot-libot na ni Aksyon na John Diaz, ibaloon ta ang sitwasyon sa unang adlaw nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program, Lunes ka edisyon. Yari ang observation report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari sa Action John Diaz sa report. John, may gabi. Sa daon tani Rock, sa daon tani kay Damo kami.
Damo kami kayo subong ang gabi, no? Ha? Birahon taling nga daan, eh. Damo ka mo? Taxon na rek, ha? Damo ka mo ni? Damo kami ma-report. Dami ko mo damo ka mo da. Ako rek tapos na gidman, tapos sa gidman ang ilang nga transport strike, so ay nagit problema. Subong kay Wai ka na may makita nga pauntat sa salakyan o kung magpara sa imo, kung makita kabi nga nagabiyahe ka, ayoon ka nga hindi na rin magbiyahe para tingobin yung puwersa. Subong nga gabi, ang jeep nga nagabiyahe, ara na, no? Nagbalik na gid sila action na rek. So, boss nga adlaw, why na nakulbaan, ibang nga commute lang Iti may ara na gid sila action sakyan nga mga dipasahing nga salakyan. Yes. Kay naway man nakulang ang lokal gobyerno sa Bacolod kital mo mga porting sa balik ka mga bus. Ayo lagi na makulod kay pero tigada mo sang bus action na rek nga Gani? kung kinanglanon makabiyahe gid. Correct. Kita namon kay na dito na kabalandra gito mga bus diri ka city. Pulatanan of course ng pintas na may mga mas pa, hindi ka problema kay aircon pang ibon sa lakyan. Gani? Plus pag inaksyon na rek nga may mga iban pag isa sa lakyan yung pang augment. Ang mga konsihal may araman nga gintang augment man nga mga salakyan. May ito na kay na nga private sector kung privado nga individual. Nag-tag sa aksyon na rek nagpaulam siya sa lakyan. Para makabiyahe subong adlaw kaya ang iban nga mga wala sa salakyan nga nag-commute, at least maakomodar nila, bla? Ako naman ito ginapayo nila mo nga magkakadto sila sa trabaho, kay nabatian man nila kay nasa ito nga live interview kay Mayor Bing, gabi na bis Mayor Bing, alipad din sa may plaza sa nga gabi, ginambala man nga bisan may transport strike, pero business as usual, ang Bacolod Actionaric. Bukas ang mga mall, bukas na mga establishmento, ang NGC bukas man subong adlaw. Pero kayo na, at least na nagaansan sa mga transport group na magsingkitan, dila ka mga pagwa sila nga mga malain nga mga ibubunot. At least ko na mga pagwa din na malain nila ibubunot, hindi na magsakit ang ilang dugan. Kagula labot sila, daw busog pa ang ilang bulsa. Kay Dormando nag-abot na pakuno ang balisod siya gumalakad ang iya nga ginapaabot nga mga ayuda. Amayo man na kay nag-abot ng ayuda, do dako-dako man to, I think 6'5" to kada divers. Okay. Galing kay sa bayanihan pre-actioneric nga ayuda nga may ba nagtag ka nasyonal ang palasulo na yan hindi lokal ang nasyonal. Iti sa nasyonal na actioneric nga concern mo ang bayanihan na yan nag-release niya ang region ko ng nasyonal nga mga agencies. Di man mo kay na-download na sila nagsulod na to sa ila ang ilang nga kwarta. Very good. Operator to ginpagi base lang man la mag-abot sa ila kompleto gid kaya na-enjoy nila ang ayuda nga ginapangayon nila makapapian-pian sila nga pagkinanglan labi na subong nga panahon nga pertiga sa kampreso sang gatongan pero wag ka oy la buwas nga law ambal nila diri may arasang rollback Lantawon ta eh. Ha? Lantawon ta. Lantaon ta ko nasa sano base buwas lang la tapos pagkasunod nga adlaw labawi o na naman ako Laban. Basi agila na bilang iyang akbot pag nagdugay why manggaling Japon balik naman Japon sa normal action Eric na Consuelo pa konsilo lang ko pa ganagan sa ginawa nga masakit nagasakit ng dugan kay para do mayo lang no oy may gabi kini ka pa regard sa imo si amigo mo police major Junji Liba ba tidlaw ta siya kitay kami kay na dito sa may BCPO. Headquarters. Headquarters. Okay. Doon ka maayos ang ngirit-ngirit. Yan, bako doon effective ang imong nga basketball. Dumayong imong nga pulo pabalhas siya. Pulo pabalas mo. Doon nag-slim ka. Ti anong balya? Bali mo gito sa prepara. Ti mo gito da. Doon hindi ka na makilang pinani papang si Sir Liba. Kaya na mag-gosang yung lawas. Sonda rin sa Liba nga daw ka maskulado na subong. Do ka preska nga daw ka hindi hagad. Subong nga. Habi mo sa basketball na mo. Kasi sa tao, gurubla. Pabalhat ka nga daan, yung nga daw ka physically fit ka gidna. Diyan ba ko mga hepe, hindi ka bira, gid subong mga exercise nila, doon na namian sila subong mag-physically fit. Correct. Okay, naging muno ko man to si Police Major, Kuya mo Richard Parito. Ang yan naman na hilig yung bike.
bike, ang bako do, tiktibong bike si mo. Abala, bulubanding lang ubod sa kabataan. Ba. Ay, kalain. Kaya bako ginalaumang ko sa dason, ang mag-exercise naman, kay subong sexy na nga daan, pati dason sexy pag yun si Captain Vargas. Ba, oo, si Mama Armalin. Maradyo to sa nga daan, subong sa mga tree, matag ko matig ito. Bagay ka na kay Captain Vargas ang mabulo biking. Oo, ang bako mga kimpo ka, mabulo bisikleta, kagayda. Correct. Para maayo kining imong panglawason, no? Para mga tulo tambok bala magkala kakas bala. Pisikilipit ako kanina pisikilipit. Para mag-ano namin iya nga panglawason ng Gani. no? Oh, mamintay nga vital statistic yan. Oo, mugin na sa. Oh. Kaya ilabi na nga daan nga kadadlaw, may pamaaw to sa'yo. Nagaway labo sila ti inog-promote sa dati kinalano nga medyo mag-slim siya. Oo. Oh. Gawlat-ulat na lang sila, kalikiti kung sila naman yun ni Captain Bonilla kay na. Oh. Kag si Police Major Leo Sopa, because sinong kusi sa kilid ko, si Sir Estupa na to gali. Ay gali. Oo, mayo man nakit sila physically fit na iya. Very good. Pero hindi mo ako pagkarimtan nga tamyawon ni Gomo Police Lieutenant Colonel Katsumbo bla. Ara sa ti kapamati pa sa way. Ang palya kisado magmonitor ko duga kalipatan ko ni aksyon ikaw. Oo, ti proseling ko tadi ginabalik ka sini puti ko sa ka panawag sa Shurik no way kagigasabat. kay nado agi din siya sa amon. Sa gitsubong ang ginapasahan sa mga obligasyon from region ko no. Ah, gali. Oo, kay titaran lang operational nga mga ano iyagi jali. Di subong nga eleksyon, operation gid ko tanan kay kot. Di mo na nga do iya ginatuka subong. Oo, amo na subong nga do hindi kisa ko naman amo na nga gina-distribute kinasubong sa ibang nga mga personnel. Kay iya gid subong aksyon kasi ako ginasukot no ka region kay di operation gid subong tanan. Correct. Okay, election period. Kaya man mo intindihan na mo nang rason ng kay nga mayo man to kay may debriefing man kado na decisional man ilang kada semana do ang press conference bisan online lang daw ibalik sa BCPO para may accomplishment sila, no? Dapat gid. O, doy, kaya na, may mga Sir Katsumbo na okay, gitsa ba niya ibalik sa ina, no? Okay, para at least na may engagement ang pulis kag ang media kada semana. Correct. Kaya ba niya subong ibalik na nga sistema. Correct, dapat gid. Oo, kay mayo man to kay na, kay gin-open up ko to mga bako, kabalo ka sa ko sa ila, kabalo ka mo ko pangita mo kay budlay mo sa mga laga-balita mo. Gusto na. May mayo na kaya bali natin sige ibalik na ang semanal naton nga pagkinitanay. Zoom meeting Kapag pagkinistoryahan ay. Man. Ang bala ko si ano na, si Ma'am Injapes ang BCPO. Sana to bahala action direct para sa may mga mayo man to kay nasang istorya kay may mga sistema to nga ginpang dihon. Ginpang suggest naton nga para mapadatig lang paggalakat sa mga balita, okay. No? Kag impormasyon hindi na matamaan na kay abang ko daan subong kabudlay mo daan sir nga libuton ginamon kapila ka beses sa isa kadlaw sa istasyon di ka mahal sa gasolina. Isa pa na. Oo, ti ambalamon kung makabulig ini ang atong sistema nga i-share namon sa inyo, makabulig ini para kamo man mismo hindi ka mo maayawan. Di ambala para bla tating banay isahanay lang at least fair para sa tanan. Ito na. Arab lang hindi na naton kinahanglan pa isan or duwa lang pero tanan matakupan aksyon direct. So i-schedule ang Zoom meeting, press call. Oo. Kagdo kada station aksyon direct kita nga mga reporter may ara na sa direct communication sa ila. Okay. Oo, nga kada station na iya. Ngayon hindi na tayo maghulat mga mangita kung may mga balita impormasyon. Okay. Sila na mismo mapabalo sa aton. Importante lang ang balita ipabalo nila. Oo, ipabalo hindi lang nila. pagtaguon ng balita. Yes. Oo, muna importante kay bisan nung katago nila na manimaho nagyapon. Magwa ginagyapon. Yes. Ang ilong kami dyan, ang balila gamay. Dako pa rin sa buhok, katamburo. Gamay man kung dako, kilala man konmigo, basta balita, ihatag. Oo, naman na importante. Kaya na doon na pa siguro naman ito namon, kin-plastar sa ila, kung ano pwede mo on, ay agree tanan nga mga hepe. Timayo man na kinag-agree man sila. Very good. Naman naman, bisan 1 to 10 pa na, basta balita na kami na nabahala. Ibutang yun lang ibutang,
kami na nabahala sa sunod nga buto. Correct. Kay amo na natoka, no? Correct. Connect ng lanon kami at kami na naman bahala sa inyo. Pero kita mismo, action kita salamatan naman sila. Ang subong nga batch bla sa mga Cebu Police. Do bako kay sa mga kay namo yung pinaka-approachable kagapos kis tawgan. Hindi budlay. Ang ini nga batch sa nagslamat na sila kay na-appreciate sila kay na-action anyway, no? Ginbisitahan nyo namon ang nga bahin sang syudad. Kay na ban out na naman ang Seneco. Dito kagabi doon nagbalik na ang linya sang kuryente. May press release mo to sila kay na? Oo, nagbalik na subong nga gabi aksyon, Erika. Okay, very good. Oo, nakayo na guro nila, nagnakalusot kami sa may bangga tumaro, ari kami ni Bagulang, libot namon panukoy, baga tumaro, ara na, may kuryente na, no? Good. At least, hindi na da magligom-dulom ang aton nga mga kakson, dara sa may sur nga bahin sa dada. Correct. Mga kakson naman na, no? Ang subukan, jutay na naman sa nakyan nga naglabay sa daranon. Bukas ginaklaro naton, buwas, wala na transport strike. Yes. Balik na sa ang biyahe sa madipasay nga sa lagyan. Of course, wala man yung transport strike sa pribado nga salakyan. Go lang ng go! Kakson. Amo ng pinakaroon nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Subong nga kagariyon. Report gikan sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kinagasaling sa tatarang nga magka-aksyon sa mga nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Action John Diaz. There you have it. Unang report sa patrol, sitwasyon sa Bacolod. Balikan talaga karon si Action John Diaz sa mga aksyon balita niya. Sa final report sa Patrol 2 sa balik niya sa nga pagpangalagan. Standby na sa mga report na gikan sa ato mga correspondent. May gabi dira kay Maninay Toto Chong sa Apple Restaurant. Wow, nakachamba kag siding si Maninay Toto Chong sa Apple Restaurant to. Sa ato sa nga Facebook Live. Kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Good evening, landa. Kay Reynaldo Poderoso, Inday Plaza, Jocelyn. Okay na, Noy? Si Ate Roger na. Si Itzel Balinsoy Jaime. Ako dyan si Bradya Wahyado ko Norman Black Balinsoy. Onjo, tidra sa may Tanduay Dawis. Si April kag si Ryan Gaston sa Tangob. Ayong gabi lang dira. Kay Cathy Veer, kay Toto Ronnie Gordon and family, Dondi Blanca, para sa may barangay Son 4A, Talisay, naka-share na, naka-like na, Marilo Trabilia Katinoy, may kabigida. May bukas pa, happy listening ko no kay Kagawa, Jonathan Hipanaga and family. From Sitio Tinago, Barangay Anahaw, Hinigaran, may bukas pa. Sa kay Jiril Gadududa, may gabi. Kay Michael Cordero, sa kay Donald Kabasag, kay Leia Kabasag, June Patagda, may gabi gida. Kay Itom Baklivar, family sa Barangay Talakdanda, may gabi gid. Kay Ruby Argenti de la Luna, check attendance lang, si Lubic kag si Ruby de la Luna sang Barangay 30. Uy, kay Kuya Japit Pio Kid Barrera, mayong gabi dira. Kuya, kamusta ka? Badi Labrador Junior dira sa Las Piñas City. Araman, paring kita lang sa guys sa Tokyo, Japan. Sa kay Madam Divina Gracia sang Manville Royal sa Division Barangay Panokoy, ara man siya. Check attendance lang. Uy, si Ibon Butcher sa Germany. Check attendance lang siya kuno Pati ay sila pamilya dira sa Morsha. Sa kay Sheriff Reref Nos J. Action Erika, good evening. Ito lang kami di solid team Honrado. Bye, Bertie.
Kami ako lang kay ingod ko sa barangay 35, Pipito Arante Jimenez. Joanny Mel, Bisay Mrs. Pablito Benedicto and family, ara sila. Kapaurok-urokit. Bao si Madam Yuni Bilaong. Yuni Bilaong and family, may gabi dira sa inyo. Sa kay Ray Flores Baryoga, kag kay Romila Ocalinas and family. Ara sila check attendance lang. Sa kay Jenny Solgon and family. Wow, nasipatan ko na si classmate ko Romel Pagsibiro nga na siya sininga sa lakyan. Buwing Bakulod ba, puwerti. Sa kay Rowena Castillo de la Cruz dira, mayong gabi lang, kag maayo nga pagpaurok-urok. Kay Madam Josie Cañete Pateño, sa kay Edgar del Rosario, Marivet Gonzales Serrano. Check attendance lang. Ay, puwerti. Si Romel Bidolwa sa barangay Sumag, may ngabigid. Kay Florencia Villacampa, Orok, may mulaton, barangay Banago. Check attendance lang. Wiley Soliso, ha? Wala halin-halin. Sige, unang aksyon balita. Ato correspondent, si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Roger Gutib. Line number 2 sa report. Jermaine Gabi, ipis kamin. Yes, Aksyon na Rek, maing gabi sa mga pa-aksyon, sa mga balita natin, Aksyon na Rek, medyo mapulo pa ang ganyan timpo subong. Gani? May norte kami sa probinsya, no? Kano, Oh. pertigid, kung si Tarzan Kusne, kinanglan ko gid magbakasyon na rin. Mabahag kagis na. Para nga makapahangin-hangin sa subong Aksyon na Rek. Actually, gin-check natin man diri sa may syudad sa Escalante, pala, pero daw medyo matulo sa uhay man. Very good. Nagpangin-hangin dali subong sa beach resort sa kumpare ko. Kinimatri ko na. Mayugid. Sa kumpare ko nga si pare Jeffrey Maratas, bala, diri sa Kabli Beach Resort. No? Wow, puwerti. Ote, may tula-tula tadi nga duha ka mga dalagko nga mga tulingan ni isda. Wow. May scallop nga daw isa kalabador. Wow. May ano para ding radio. Singaran nga daw matyakan ko daw nabulong man kay Dlaw tas libro. No? Wow. Kasi na sponsor? Kasi na sponsor? Ayo di Okay, purma. Nag-text ko rin kumpare ko. Oo. Ali ko pare daw kaginot gid ano pwede na mag night swimming. Oo, okay. Ya balya niya galing break kung subong inang hulas. Kaya magulog gabi pang tao. Dili ko maulat-ulat lang kami na eh. Oo. Ate pag-abot ate sila niya Paita nakaabot kagi di may gintigana ko to. Tigil mo na ang gintigana yun na tula-tula kami nagsulusugba-sugba. Sigurado ko ginapabot mo ginmanaya mo. Ate kuan gini nang Matik na yan. ano gini siya nang tawag gini kani Sampat? preparar gini preparar sa kuan sa kumpare ko dengan si Jeffrey Maratas. Muya mo sa simo makadto kada. Muna sa kaya aksyon na rin sang Kabli Beach Resort. Sa di naman? Ari sa may barangay All Poblacion sa Sunod ng Escalante. Escalante na ya. Katahom sa kuan ang ginagat diya, hindi balas mo na bakyas bla. Okay. Perte ka tinaw aksyon na rin. Kung galing ka medyo kulukantilado lang. Oo. Pero kanami, isang kuan, kanami isang ambiance diri. No? Muna nga ate ari tadi ka ini lang ang mga alas 7 pasando nagabot Oo. and then luway lagi dugay way pagkapangilaw kaniho uya sa cellphone ko kasi nagsawag na akon nga technician. Oo. Kaya muna subong nga ulat-ulat sa katiaran ng tubig kapag na kay makakuha ko karon tawag yung akon sa babae pag gatupis bla. Abi ko ga bathing suit. Kaya ako ya kasi lalaki man ko one piece. Abi ko ma-bathing suit ka. Hindi ayo. Kaya ko tanaw ko ga bathing suit ka no. Ay kala liga.
Doon di man si Dabiana, doon di man si Tarzan. Ha? Kasi siguro nga baw, grabe nga pabukol. Kasi siguro nga baw, grabe nga pabukol, yak si Roger Gutib. Kasi siguro nga, sus, Ginoo, isa makabantal, oy. Ayo di purma. Hindi ka na mag-meeting suit, ah. Gani. Ah. Saka, Kalain nga ni Imagine kung mag-meeting suit ka balaw, no? Dogi na imagine ko nga naga-meeting suit ka, nga nagadagan ka bala slow motion bala sa hunasan, no? oo, nason, slow motion pa. Oo, gani, sa hunasan kagadagan nga slow motion nga nagabating suit, mabukla. Ano nang tsura ni Roger mag-meeting suit, no? Galing kaya, budlay pag ginablakon, why siya mahigtal maayo kinali, blakon mamintana. Tabil-tabil. Ayo di purma. Tabil-tabil, tabil-tabil, hawil-hawil, ano na? Oh. Basi mo sila yung blas-blas nga, ano na to, toy? Ayo di purma. Basi si Churchill na. Oh. Kukumbir na ako, kukumbir. O sige na, kaya ito kadalo, istorya ta kaduwa ko. Oh, ano kaong kaladasang sinugbado to. Naglain na istorya ta. Teka, lahi lang istorya ko dugay mo nga ukot mo. Ay, Dari ka kanto sa Sporadol. ayo. O sige na. Ano ta? Report na ito, Derek. Oh. Ang maglipid partner pala nga nanakpan sa bypass operation. Oo. Teka, inaso, Derek, yen pailan la kaso. Sinabi man sila sa nawon kay man ang isa ka pusas kundi duwa sila. Oo. Daw kapit ang pursira sila nga duwa, no? Kasi isa ka pusas, duwa sila mo. Daw ga ampang lang sila mo nano na mag junior senior prom lang daw ginagapos bilang duha tapos mo na dahil sila magpartneranay. Oo. So muna kay na ang natabo pag file sila sa kaso ni bilang gindako pa sa election sa Ligdan nga Sabado. Oo. Alas 3:50 takna sa bahin kang Purukawa barangay Zone 6. Sa Yes magbanwa to siling ko bilang parente mo. Oo. Pero why mo ka pamarente kontrang pusher. Pareho lang apelido. Ano ba karon kasi may kapelido kaniya? Correct. Ako taga Atinda San Jose, Barangay Mabini, Ciudad sa Cadiz, kag ining si Ibon Hayawon nga 29 anyos sa diin pa sa bayan kay nanay kay si Police Lieutenant Colonel Jan Despias niya daw siya kuno kabalo kung ano gini ang magano gini duwa pero ang nag-lead sang Station Drug Enforcement Team na si Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna nag-confirm nga mag-live-in partner ini ang duha. Ini si Punayawon nga taga Purok Roadside Barangay Tinapaan na sa diin ang nakuhaan ini sila sang anom tanan kasasi sa Cebu may ara pa nga 500 piso bill nga mong gigamit nga by bus money kag mga 1.6 grams sa nakuha sila nga sunod sa report may ara nga estimated value nga mga 10,800. So kaina nag-abot ang resulta sa kahapon ang resulta sa crime lab. So napasaka gilay ng kaso. So sa kay Police Lieutenant Colonel Jan Dispis aton sini nga regarding bypass operation nga tapos ng Sabado, no? So ginaprepare ta mga papeles gud nga ma-file ta ang kaso against sa atong suspect. So natabo isang Sabado mga alas 3 sang hapon, no? Mga lapit na nga alas 4 di sa Purok Awa, Barangay Zone 6 sa Diliman sa Siyudad ng Cadiz. Ang aton nga suspect mo si Jis. So ini action Eric ano na payag ni Police Lieutenant Colonel Jan Disping nga mga street level individual malami sila. Pero sunod sa iya nga sa
pagbulos siya diri bilang si Chief of Police, amo ni siya ang pang-pito nga ginako, pero amo man ni ang daw dako-dako ang nakuha sila nga iban gagmay lang. Niya gismil niya daw so far, amo ni kuno nakuha lang daw naglapaw abi si gismil. Siling ko mayo man gani sir nga wala mo na ginapapurma. Gamay pa dako na kay basi bala kun nali bala mag kuan makapurma pa kag damo pa mahalitan bala sunere ka. Amo gid. So ate balik sila to sa silda kay ang kaso nila Nobel recommended. Dali lang naginutod si Action Roger Gutib, no? Check tayo signal ya. May gabi dira kay Juan Choi Albior, no? Dara sa may Sibulan, Negros Oriental, ga monitor sa aton sa nga Facebook Live. Kaya na tayo ang pamilya Albior, no? Kay Edgar Del Rosario, mayong gabi dira sa imo, ga monitor mo sa aton siling ni Maninay Totochong sa Polo Restaurant niya sa radio always kigo ga monitor. Salamat kay Maninay ha. Kay Luisa Bianan Kaunga, mayong gabi dira sa imo sang Bago City, kay Nayo Paga, no? Idol shout out ko lang Agapuyan and DB Negracia family sang Cadiz City. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric, amo ni ang pila ka mga balita ay ako man tugali ang report may kasala sila nga amicable settlement sang natabo pagbungguan na isang tricycle black ang motorsiklo nagareglo anay na kay man ang motorsiklo niya mo na napasyan sa Yebak Rider blang nga 16 anyos to si AJ Pastor. Correct. Na patay gid ni no kaga ang driver man sa tricycle nga si Felix Gali ini siya ang nagatag naman sang siniman nga bulig kag may mga arrangement naman sila sang pamilya sang napatay dahil sa kaina na-release man siya sunerek ikan man sa custody kang kapulisan. So there is sa syudad sang Cadiz duha na ang patay tong amo ni siyang isa sa tong Biyernes ang gabi ni siya natabo kag ang kaina man sang kagahon dito sa barangay Sikaba utong patay man kay man nagdala sa tricycle nga hubog naglapaw sa tam na nga tricycle mga alas 10 pasado tak ba sa gabi pero nagkulob to siya so pagkulob yan dito siguro nasa pocket sa kay talaplan man to kuan siya makaginawa pagkaaga alas 5 tak na pasado nasa puwan sa itong naglabay sa dalan nga may tricycle sunga sa talaplan kaya mo to nga nakita dito may kapaon nga tao gindala pa sang rescue sa Cadiz City Emergency Clinic pero ati ang amo nga persona ang napatay na itong report natin kay nati na-investigat ng police self-reflected la kon tawag sila self-reflected ang amo nga kaso action erecta. So far tamo niya ito madulong nga report si action dyan diya sila nga scallop lang kunong iya scallop at galing ka si daw hindi sige mo padalas Palawan budlangit at dalang na nandun personal kung may chimpo gani mana. Kaya mo na ito madulong nga balita kay ginasabyaw talang mayugin kay kabilya po sa kay Kapalon Diaz at kay Mr. Jonathan Diaz. Nag-post siya gali siguro pa rin siguro si Colonel Roland Balken. Ang ginambos sa Cotabato kay si Director Cotabato sa muna diri na sa atos pidiya mo. Sa pandit pa ni pamilya si May. Correct. Si ni Police Sergeant Roland Balken. Sa Sagay na da, Barangay Old Sagay. So, gani, amo to natabo siya to sa Cotabato. Ginambos siya makadto sa restaurant, siya makating ribbon sa tani. Gani. Ko kayo nga pulis ni. Maninoy kung kasal? Parin siguro ni Kapalon Diaz, man lang, mga Balkin. Gani. So, may gabi gina. May gabi man kay may guno na maggubat niya rin pamati madasya ko tuto jewel kay day masan ko kay total big po hinulan kay mami niya magkakal di rumampo so muna nga ito madulong ang mga balita ikan tali sa norte ka sa probinsya sa Negros Occidental tanto mga ka-aksyon kadin ka man sa Pinas labuton ka sa among balita kang serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa aksyon Roger Good report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Para makita aksyon, Roger Gotib sa imo sininga report. May gabi dira kay Mama Betelao sa Binalbagan, Manang Bekelao, Kumari Jan Silao, Kumpari Nelbert Tadlan,
Toto John Berjud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kay Nene Lao, pampostra sa may shell sa Minalabagan, may kabigid, empleyado, security guard sa Peace Corps Minalabagan, Malagid kay Miss Nora de Bebildo kay Mr. Levy Frias. Maninoy Maik kay Maninoy Charles Servacio de Santa Carlota. Good evening lang. Pipito Aranti Jimenez sa Barangay 35. Nathaniel Salhay sa Barangay Tangob. Crisanto Orbista dara sa may Masaling Kawayan. Si Pipito Aranti Jimenez. Kamyay lang dira may gabi sa mga taga ni Bangkiruhan. Ang Bibilor Damo da Goro Isda. Christian Simbrano may gabigid kay Jess Transporto, kay Atsol Yasa Alejandrino. Kamya ko lang ng huling bawsing sa IBI magkaroon nagamonitor gid subong. Mario Olvido Aquesa, check attendance na. Pilot sa report na aksyon na Luzon Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Line number 1, aksyon na Luzon, may gabi, Kabing. Yes, aksyon Eric, may gabi man kag sa aton sini nga mga taga Palamati, may gabi sa inyo tanante. Parami na sila. Oo. Oo. They welcome to the group. Oo, pero duwa daw, way atibawas ka, butwa subong. Basi karon pa na sila guro Oo. They welcome to the group. Parami na sila. Tilapit ng eleksyon na parami pag sila. Yes. Oo. Kay importante na. Oo. Karon nga gabi aksyon Eric, medyo matawhay nga aton sini area of responsibility diri sa may Banwa sa nga Calatrava except sa ruta normal nga routine nga ginapatigayon sa aton sini nga mga kapulisan diri mismo sa may Banwa sa nga Calatrava. Of which sa kaina nagapatigayon sila sang isa ka checkpoint diri mismo sa may poblasyon sa nga Calatrava kag isa sa tatlo nga ila sini nga nadakpan ang isa nagadalagan bawari pertimen may abilidad man minor de edad na gabiyahe sang single nga motorsiklo pag-agi sa checkpoint nagdiretso. Okay. Sige lagas ang aton sini nga mga kapulisan kag usisa action Eric dito na diskubrihan nga wala gali restrong motor, wala man sa lisensya kay bata pa. Pag-agi gani sa checkpoint kaya diri sa may bisan din nga checkpoint reminders lang hindi ka mo magpalaga sa pulis kay lagson ni ka mo na iya ka pulis laban kay base ang pagata pagpati sang pulis kriminal ka o kung may sala ka sa managagi ka da sa ilas hindi ka mo magpalagas-lagas sa pulis kay madisgrasya ka mo sa dalanon nga ginalagas ka mo sang pulis. So ini nga tatlo ka mga motorsiklo ang gina-issuean sang TOP diri sa may Banwa sang Calatrava plus pagid nga ang mga drivers ang sining mga motorsiklo nga single ang ginamultahan man aksyon na Erika kaina sang hapon nagpatigayon sang isa ka random checkpoint sang aton sini nga mga kapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava. So para wala gid man sa mga dalagko nga mga balita nga nagatuhaw karon nga adlaw sa aton sini nga paglantaw sa pila ka mga pulis blotter entry sa aton sini nga mga kapulisan kag sa pila ka mga malapit naton nga area Banwa sang Tubuso kag syudad sang San Carlos action Eric. So muning pila ka mga impormasyon latest kag maayo man ang lakas ng panahon karon nga adlaw kag medyo malinong nakapahuwayway nga aton sining makapulisan karon nga kagabihon action Eric. So morning pila ka mga ma-report kag impormasyon madulong naton para sa action night patrol direkta diri sa may Banwa sang Calatrava ka aksyon nyo Nelson Pateño nagasiling
Mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labotong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Nerson Pateño, magabidira sa kay Stephen June Sunico. Why na strike buwas normal na buwas ang biyahe diri sa syudad sa Bacolod. Kay Jess Transporto, mayong gabigid sa kay Mario Olvido Aquisada. Ara sa monitor gid sa ato, no? Sa kay Atsa Juliasa Alejandrino, natamya ko rin sa kwan sa EB Magalona, monitor gid siya ho. Sa Action Night Patrol program, no? Natamya taman dira si George Locasan. Ara man si George Locasan nga monitor sa aton. Si Parita Nato Escoltero dira sa Poto Taytay may gabigid ha. Kay amigo ko nato Escoltero sa Poto Taytay, kobra ni sa SSS Kabangkalan Branch. Kay Parita dito, kay Manang Bet Tagalog, kag sa kabataan nila, mayo lang ang pagpaurok-urok pamati. Silent sa report ni Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Action Arlo Ticar, number 3 sa report. Action Arlo, may gabi, please kamin. Aksyon Eric sa itong tinalikdan nga Sabado nga adlaw, isa ka shooting incident ang naglunta dira sa may barangay Kunsing, Banwa, sang Ibi, Magalona. Isa ka nagahingalan sa kay Roger Libre Imahinay, 46 anyos edad, may asawa, kag residente sang Sitio Tayap, Barangay Patag, Siyudad sang Silay. Amo ang naging biktima sang nasambit nga insidente. Patay ang nasambit nga biktima sang nasapuan ini kahapon nga adlaw, Marso 20, mga ukon nga may pila sa iya sinitagsa o kung sa iya siningalawas tuga sa pagluthang sang wala makilalan nga mga sospitsado nga ginabulubanta. 5 ka mga sospek ang naghimo sa pagpatay sa nasambit nga biktima. Sunod sa panaysayo ni Marvin Libre, anak sang biktima, sa atubang sa mga kapulisan sang Ibi Magalona PNP nga mga takna alas 9 sang aga sadtong Sabado nga adlaw, ang iya sining amay ang ginpalukpan sang armas sang mga sospitsado kag bangod sa kakulba sang biktima. Ini siya ang naglokso sa isa ka bulubangled nga bahin. Resulta nga ang biktima ang ginpaarakan ini sang luthang sang mga sospitsado nga nagresulta sang iya sini kamatayon. Dugang pa sang saksi Action Eric na ang bangkay sang biktima ang nasapuan ini nga yara na nahamyang malapit sa ila sini kamalig dira sa nasambit nga lugar sang ini ang ilang nga makitaan. Ginatutukan pa sa karon sang Ibi Magalona PNP ang bahin sa motibo sang krimen, samtang ang bangkay sa karon sang nasambit nga biktima ang yara nahaya sa may Lasting Peace Funeral Parlor sa siyudad sang Silay. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlo Tica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Ayo, salamat kit Action Arlo Ticar, sa usang report, may kabidira kay Mami M sa Abuso. Baga pula-pula pa si Mami M sa Abuso. Si Eddie Edwin Ortega Saragosa, pa-check attendance mano. Pa-urok-urok pa siya pamati sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto ang gabi akong kwan eh. Hindi siya ka pa-urok-urok pamati, no? Sige. Magabalik ang news ring apartutunan when we come back. Balik ang report sa Patrol 2. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa action si manager, suportado din katama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balik diri sa ato mapalakat may kabidira sa kay Manong John Bernasol. Nagapaurok-urok yung sinong John Bernasol. Si Mario Olvido Aquisa Araman. Nagapaurok-urok man pamati. Sige, balikat ato sa patrol to si Action John Diaz. Sa last kag final report sang iya sa nga pagpangalagad karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa balik ka report. John, tis ka back. Isa ang arestado samtang isa naman na nakapalagyo aksyon na sa ginpatigan nga bypass operations yung kapulisan sa station number 3. Sinigidama nga hapon para mismo sa area sa sitio Sibukawa sa Kopinisang Barangay Banago surad sang Bacolod Aksyon na Erika. Kung sariin ining nadakpan mismo no sa ginpatigayon nga bypass operation sining hapon na muniging kilala kay Lester Datosa alias Rambot ang 4 anyos nakapalagyo naman ining si Jojan Villar 34 ang edad aksyon na Erika. So no diri kay Police Captain Armil Vargas ang hepe sa station number 3 actually duga naman nila gina-monitoring sila to sa isa ka seat level individual na recover kay na sa bypass operation ang 16 ka mga sachet sang suspected shabu nga ginabanta nagabug-at sang 3.7 grams kag may DDV value nga nagrabot naman sa 25,160 pesos aksyon Erika. Ini si Latosa ang karon peso dahil sa custodial facility station number 3 para sa nagkaigo nga disposisyon. Apang ining naman ang isa nga nadakpan ang pasakaan man sa nagkaigo nga kaso sang mga kapulisan aksyon Erika. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa totalan nga maka-aksyon sa ring mga bahin sa Pinas dabaton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. We
Night Patrol! Salamat kit Patrol 2. There you have it. Kabugusan ka pagpalagad sa Action Night Patrol program. Lunes nga edisyon, balik ini buwas, Martes. Aton sa mga patrol, unit reporters in action, palagad gagawin sa Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Action Roger Gutiv, Action Jan Diaz. Back to back sa mga piloto, Action Papangligson Tahon, News Center, Action on Defensor. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Alas Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, Risiling Adios Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Melay!